Pagtukod sang taytay pakadto sa isla sang Boracay, ginatun-an na sang gobyerno, samtang kasino, pagadumilian na sa pag-operate sa isla. Si Rujimar Sukal dito nakatutok. Sakayan pandagat ang mayor nga transportasyon padulong sa isla sang Boracay, halin sa mayor nga kadutaan sang probinsya sang Aklan. Apang subong, ginatun-an na sa Department of Public Works and Highways ang pagtukod sang taytay padulong sa isla sang Boracay. Ang ini nga ideya kabahin sang gintanyag sang isa kadako nga kompanya nga magtukod sang taytay padulong sa Boracay. Suno kay Public Works and Highway Secretary Mark Villar, nabato na nila ang plano kag disenyo sang pagatukuron niya taytay. Siyempre marami pang issues na kailangan iayusin at isettle, pero nakita ko na yung proposal at we're at the pinag-aaralan pa namin. Dugang pa ni Villar nga pagatunan pa sang maayong proposal kun bala ini ang makapaayo sa Boracay. Kahapon, liwat nga ginpatigayon ang inspeksyon ni Villar upod si Environment Secretary Roy Simatu sa Boracay. Ini kabahin sang preparasyon sa pagbukas sang isla sa Oktubre 26. Samtang ginpahayag naman sang DNR nga sigurado mapaselfie gid ang mga turista sa pagbukas sang Boracay. Suno kay DNR Undersecretary Sherwin Rigor, madamo sang sorpresa kag atraksyon nga ginahanda nila sa isla. Dala na diri ang selfie site para sa turista. Pagpasok mo po sa Catban, merong selfie area. It's not only selfie area, it's a total leisure resort ang Boracay. So we will be introducing a better Boracay, a new Boracay for the tourists. Ginkonpermar man ni Rigor nga nagmando na si Presidente Rodrigo Duterte nga imbestigaran kag kasuhan ang operator sang kasino nga una na nga nagbukas sa isla. Already issued notices po doon po sa mga casino operators na yan dito. So, immediate po yan. Immediate po. At if there are informations po na guerrilla casino, pakibulong na lang po sa akin. Nahibaluan nga may 4 ka kasino nga naga-operate sa Boracay antes nga ginpasara sang Abril 26, subong nga tuig. Ginadumilian na kuno sang presidente ang pag-operate sang kasino sa isla sang Boracay. Rujimar Sukal dito para sa One Western Visayas.